and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Las 7:04 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa Pizza 27 na sa buwan sang Agosto tuig 2022 katapusan nga Sabado sa buwan sang Agosto. Aksyon! Firing line! Inyo ka aksyon Marlon Hinuvoya magapangalangan kita tubtob sa tak ng alas 9. Masolo sobra 2 ka oras nga pagbalbal naton sa mga balitaan. Isyo kag komentaryo diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes para man ang tanan unahon tagid hibalo kung ano ang sitwasyon sa ato sa nga tiyempo. Pasalamat kita nga nagbiya na si Bagyo Florita diri sa pungsod sang Pilipinas. Aber ribalonta pagi sa PDMPD with Action Melvin Fierro. Action Melvin, mayong gabi, please come in. Mayong gabi si Action Marlon, kaga ibalo nato ang pinakauling lakat sa panahon na gusto 27 tuig 2022. Sa gyapon may kita sa ginabantayan sa gyapon Action Marlon nga low pressure area sa Malastres kay nasing hapon. Ang low pressure area nga ginabana sa kalayon nga mga 225 kilometros na sidlangan nga bahin sa Northern Clayaan Island. Sa coordinates nga 11.5 degrees north, 116.3 degrees east, kag intertropical convergence zone no kun ITCC ang nag-apekto man sa Mindanao. Sa gyapon makadalay ni sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta mga pagulan kung pagpangilat man kag pagpanagob sa Mimaropa nga dulot man sa low pressure area. Ang Metro Manila kay mga bayan sa pungsod Pilipinas may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated mga mapagulan nga dulot man sang ITCC kag natawag naton nga localized thunderstorms. Ang Western Visayas naman nakit naman ang Negros Occidental kag Bacolod City. Sa gyapon maka-experience kita sa kasarangan ng panahon kag may mga isolated lang mga pagulan o kung papangilat man kag pagpanagob nga dulot man sa localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagat na nasidlangan ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bahin niya sa probinsya. Ang kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang atong adlaw nagatunod alas 6 no kay naka mga butlak alas 5:38 buwas sa aga. Kag atong temperatura nagsugod kita kay na 25 kag naglabot kita 32 degrees Celsius. Inisimel Ben Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ka mayong gabi sa luwa. Action Firing Line. Salamat PDMPD ang Provincial Disaster Management Program Division diri sa Negros Occidental nangin katuwang naton permi katuwang ta sa sining pagpangalagad sa pagdalasang labing ulihing nga lakat sang panahon. Action Firing Line. Pangamuyoon naton nga ang ginbono ni Action Melvin nga LPA nga nagatika-tika sa atonde kabay pa nga nila sa magtigbaliobla hindi lang sa mag-intensify bilang bagyo no hasta lang siya sa LPA kaya man nagapasulod na kita sa Bear Month nga ginatuwag no 4 na tulog na lang magluwas sa hindi katulog. Action Firing Line. 4 na lamang kadlaw ang nabilin mag-aumpisa na ang ginatuwag nga Bear Month. Mag-Bear Month gani mga kaaksyon. Ginasiling ang downtown area, ang mga lugar nga masabi ginadugukan sang madabong nga tawo, mabatsagan na ang espiritu sang Pasko, mabatsagan naman ang tingog ni Jose Marichan. Action Firing Line.
no, mabatian na ang musika may kangtanan sa Pasko. Ang importante subong may unod ang wallet kag bulsa. Una sa balita, una sa aksyon. Di bla, minano man ka pulo Pasko, Paskwada kung may unod ang imo sa dayo wallet kag bulsa, makayuhom kas na. Sang una pa na ya. Action firing line. Importante may unod gid ang imo sa ding relos wallet o kon bolsa. Alas 7:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang balita nga ato sa nga tutukan, may mga balita, mga kaaksyon sa iban nga pungsod, no? Nga imbolbado ang utod tang Filipino. Man damo nga mga nasyon mayara sa ginatuwag nga Filipino community. So ginamuno tagid ni, no? Basta mayara kita sang masiplatan nga balita nga imbolbado ang utod tang Filipino sa iban nga rason, partikular ining katabo bla sa mga overseas Filipino workers o kung OFWs, hindi ginato na pagkaligtan. Action firing line. Ano ang balita may angot sa di? Una, sa mga hindi dito sa Virginia Beach, sa Virginia Town Center, sa may Estados Unidos ni siya. May isa to ka Pinay, kag leader ni sa sang damo nga organisasyon dito sa may Virginia, ang natabo masubo-subo. Kaya nga, napatay ni siya sa isa ka-aksidente matapos nga mabungguan siya sa salakyan nga ginamaniho sang ginapatihan hubog nga driver. Action firing line. Ang tawag to sa ila mag-aksyon, DUI driver. Ang DUI, driving under the influence. No? Isa ini ka ginakabig offense dito sa ila. Sa aton di sa Pilipinas, offense man o galing kay bingaw kag hapaw ang implementasyon sang sining kasuguan. Action firing line. Sa Estados Unidos, mga aksyon niya, may kilala ka pa kag bantog ka pa nga personalidad. Madakpan ka to nga nagamaniho ka, nga hubog ikaw, hubog ka man sa ilimnon, hubog ka man sa illegal nga droga, arestohon kag posasan ka to ya. Action firing line. May isa gani ka bantog nga wrestler bla, no nga nag-retiro na, ginapatihan nga lalong siya, hubog siya nga nagmaniho sa salakyan niya, nagpalaot pa siya sa mga pulis na corner gid siya, no? Gin-arestar, gindakop gito siya, bantog nga wrestler. Action firing line. Balikan tang subok nga balita sa isa ka Pinay nga aksidente na bungguan patay dito sa may Virginia Beach, mga kaaksyon. Ang driver, ginapatihan nga hubog sa ilimnon kung bastante sa illegal nga droga, tiya ba sakit-sakit din ang kahitabo para sa pamilya silang Pinay nga ni, nga si Rosa Blanco, taga Angono, Rizal, dari sa pungsod sa Pilipinas. May edad dari sa 76 years old, pero nagpadulong siya sa US sang 1970s pa. So madugay-dugay ng partider niya dito sa mga US. Siguro nagapuli-puli na siya dahil sa pungsod sang Pilipinas. Magluwas sa iya, may isa pagid ka 79 anyos nga persona ang napilasan. Action firing line. Man pareho na sila gatabok sa pedestrian lane. Kung basihan taway gidya kita sang dapat basulon di sang duha na ka mga biktima. Ang pedestrian lane talabukan gid man sa mga tao, hindi bla? Ti kay galing kay bangod siguro sang kahulogbon sa ning driver sa salakyan why niya na makita ang pedestrian lane bangod basi ko nagalupad ng pinsarya. Action firing line. Ti nagatabok dito sa mga Virginia Beach, sa Virginia Town Center, nagligad nga adlaw. Di bantog nga leader sa nagkanainlain nga grupo, ini si Blanco kaya naging presidente man sa Filipino Women's Club of Tide Water, kag treasurer sang Council of United Filipino Organizations of Tide Water. Nagbulig man na siya sa pagtukod sa Philippine Cultural Center sa Virginia, isa ka institution sa mga Filipino community dito sa may Hampton Roads.
Tesoro sa Virginia Beach Police. Ang driver ginapatihan kanya nga hubog. 24 anyos, Nathan Paul. Nanakpan man siya kati sumong priso siya. Bangod sa kaso nga driving under the influence. May duga pagi sa nga kaso subong nakapending kontra sa iya. Action firing line. Hindi na mabalik tong kabuhi sang isa ka Filipina to. Ano pa balita mga ka-aksyon? Sabahin sa nga balita pungsod noon sa balita nasyonal, ikaduwang hurada sa hatagay sang ayuda. Action firing line. Ang pamangkot, kamusta na? Action firing line. Firing line. Amo ng educational assistant sa nga DSWD. Naging panagtag subong nga adlaw sa mga benepisyaryo nga estudyante, kamusta ba lang resulta sini? Ang ginasiling nga target nga mahatagan subong nga Sabado sa bugos nga Pilipinas kon datos o kon figures sang DSWD Central Office ang ato sining nga basihan ang target nila today mga 90,000 ka mga benepisyaryo. The second day sang educational cash aid distribution. Action firing line. Ang siling ni DSWD spokesperson Romel Lopez subong nga Saturday mo ni, no? Naserbihan gid ba lang taran-taran nga 90,000 kag ang natabo nga disuganay sa unang nga hatagay nagligad nga Agosto 20. Why na bala natabo subong nga adlaw? Action firing line. Ti subong may ara sila sang bag-o nga pulisa naging patuman mga ka-aksyon, ginpangabay na nila ang bulig sang local government units, ang banwa kag syudad. Damo gid banto nagkumod-kumod nga mga LGUs mo, no? Gambal nila ay nano ni tabo ni nagligad lang August 20 nga tagtagaday bla. Kundi may ara lugar gani nga do nagdugala stampede gani mo. Ti ang pila sa ka mga local leaders na bangkot. Nga wala man sila nag-coordinate sa Monday. Action firing line. Yaulihin na lang nakamutik ang central office sang DSWD. Ang DSWD lokal yan, ito din basol ni nga aman. Hindi ba sila pwede magkamatumato kung waya sang mando sa babaw? Ang ila kung tani, maplastar man bla sa mayo ang proseso. Pero subong nga adlaw, mayad-mayad ni kay matiwag kita sa nabaton nga reklamo. May aragid man, di perfecto kina sa agay. No? Dara sa may SM ho, sa interview ni Action Alvin Guava sa Action Hotline kay na, may mga nagkadtugid man, gawaay gid ya makabaton, kag waay makamudar, bangod, waay select balong hindi kili pwedeng walk-in. Action firing line. Subong ginhatag ini maka-aksyon sa Negros Occidental per district sa kada distrito. May mga gidikanan kag guardians na nga nagpakuha sang litrato kag nagpasalamat sa DSWD. May ara gani nakakuha maka-aksyon, kabagusan nga nakuha niya 9,000 ka pesos gaman. Ang iya kabataan kay pwede nga ang imo sa bata nga naga-eskwela tob-tob 3 mo ang pwede nga makakuha sang benepisyo. Ti ang pinakadako diri mga ka-aksyon 9,000 pesos. May damo sa nakakuha nga 9,000 pesos. Kayang ila sila kabataan nakabenepisyos 3 gid, no? Ang isa naga-eskwela sa junior high school, ti ang mabaton sang estudyante junior high school 2,000 pesos. Ang isa nag-eskwela sa senior high school, ang mabaton 3,000 pesos. Pila na ganaana 5,000 hindi bla. May isa pa isa ka estudyante, college student ang batudon sina 4,000 equals pila 9,000. Action firing line. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental lantaw naton kun anong resulta sang tagtaganay sa Bacolod ang ikatatlo nga padalgan sang SM Mall sa may reclamation area amo tong gintalana nga payout site, no? Pero ti antes ka makasaka ay estudyante, ang gidikanan, ang guardians, ang lola lolo, tiya tiyo, no? Nga magkakuha mga ka-aksyon, di man bot silingon nga estudyante gid makuha. Ang ginapanawagan gani sang DSWD nga mas maayo makadto gid kada na kon guardians para at least may hibalo gid bala kay kun estudyante nga huben-huben kun kisak budlay pa intindihon. Action firing line.
antes ka makasaka kaina sa ikatatlong madalgan sang SM, dapat anay agi kes dalom. Kuha ka sang numero, kag maglinya ka. Kaina sang aga temprano pa, 500 ng kadabuan ng linya. Action firing line. Ina sa pagbunobanta kanya aksyon na Alvin sa iya sa nga live report, no? May pilato ka mga nagpanulong kag naglinya, pero ang subo-subo, way makakuha, kag way makabaton sang mensahe akon konfirmasyon halin sa DSWD. Hindi man tanan nakabasa sang abiso kag anunsyo sang DSWD sa social media. Kay hindi man tanan nga estudyante kag ginikanan nagauyat perme sang cellphone kag naga-open naga-login sa Facebook. Action firing line. No? Kinanglan mo na magparehistro una mo o sunod sa QR code nga ginasiling kag kinanglan mo hunaton ang message for confirmation nga ikaw isa sang makakuha na sa sina nga adlaw. Ti kun waay ka, hindi ka na magkanto. Action firing line. Amo na nakasimple ang mensahe abiso sang DSWD. Lawig pa naman May isa pa ka, may apat pa ka mga Sabado mga ka-action. Ti ang natabo ang mga waay makabudar gina, bakulod din gina-mention ta, ang waay makabudar kaina, ti laban-laban sunod nga Sabado no sila mabalik Sa Negros Occidental, hibaloon naton ang sitwasyon. Paagi sa kaya Provincial Social Welfare Development Officer kasi Ma'am Merly Garcia. Sa bakulod, tingwaan taman makakuha sa senaryo halin sa kay DSSD Head Pasita Tero, tanang tingwaan tari para mabalanta kung ano balang dapat planchahon para sa rason nga hinatagay. Mangin smooth na kag mangin matawhay pa. Action firing line. Alas 7:20 Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluhanta ang balita sa bahin sang lokal. Aksidente kagabi, truck nagbunggo sa tricycle. Isa ang patay, duwa ang pilason. Kagabi ni pero subo nga balita mga ka-action, bangod ang mga pilason nga duha nga gindala sa ospital ay nagkalamatay man. Action firing line. Tiyang resulta tatlogid ang nagkalamatay sa sining aksidente. Kagabi, mga ka-action, una nga nabatian dari sa Action Radio Bacolod. No? Una na ginarespondihan kagabi sa Action Radio Bacolod sa atubang sang Forbes Hill sa Dalan Circumferential sa Barangay Bata, Dres Bacolod. Tuman kasakit para sa pamilya sa mga nagkalamatay ang natabo. Kaya ang tatlo, lonsay man ni magpamilya. Ang isa ti nagamaneho sa tricycle, ang duha nagasakay. Action firing line. Nagadeliver sila sang baboy ang negosyos di magaluoy man no? Marciano Mahilom, ang bata Luisa Mahilom, pating bayaw Reynald Puras. Tiwagid magkaluwas. Wais ang sinuman nga gusto matabo ining sahi sa insidente ni Puruti. Pwede gid naton ini malikawan. Kung doble o kung pwede pa lang, triple ang paghalong sang mga nagamaniho sang bisan anuman nga sahi sang salakyan. Action! Radio! Ang driver sang truck ti kuntani nagtinguha man galikawan ang tricycle. O galing kay ulihina, way sa makapangaman, way sa makatapak sang preno niyan sigida. Bangod ang report is nag-U-turn. No? Nag-U-turn ang tricycle. Ti ang driver si RVD Pedro subong ara sa kustodiya sang Police Station 3. Ang pamangkot dali may ara bala sang pagpasaka sang kaso nga matabo di sundon talang ini nga balita sa dason nga adlaw. Action firing line. Ano pa giniban sa nga balita mga ka-aksyon sa bahin sang lokal, no? May isa pagid ka aksidente. May isa pagid ka aksidente mga ka-aksyon sa syudad Santa Lisay ni. May aksidente man kay nasa udto niyo. Hacienda San Jose, Barangay Katilingban, kay nasa udto sang aga. Oh, by the way, no? Tricycle man sa gihapon kag truck ho. Ay nang nag-uso ang tricycle kag truck gabungguan na yaw. Action firing line. Gakarga sang tubo man balik na subong galing mo.
sa mga sentral diri sa Negros Occidental. Amo na nga kadamo sa mga truck kamo makit-anda. Nga nagasinumbali lang karga ang tubo kamati balik na galing. Damo na sa mga sentral ang nagbalik sa galing. Tika sakit man ni pamatian kay isa maning patay niyo. Bata, ang edad sa bata abi nyo pila. 13 anyos pa lang, 13 years old pa lang, gamaniho niya sa tricycle. Action firing line. Problema kay 13 anyos ang nagamaniho sa tricycle. Isa ini kapahanumdom gid provincial road ang ginagyan eh. Pahanumdom ni sa gidikanan nga palihog or please hindi gid pagtuguti. Ang inyo sa nga minor de edad nga kabataan nga magmaniho sa kanuman nga sahi sang salakyan kag kung legal na ba ng edad sang bata niyo or sang pamilya niyo, pero waay man sa nagakaigo nga driver's license, hindi gyapon pagtuguti kay hindi na pwede. Action firing line. Balikan ko ning hitabo ni bagod importante nga pahanumdom sa tanan mo. Ano ba lang kapeligro kung minor de edad ang nagamaniho? Ang LTO, ang Land Transportation Office, diri sa Western Visayas, dugay na nga nagpalayag sang reminders mo. Nuduman ko ni. Reminders nila sa gidikanan kag guardians may kantanan sa saning pagmaniho sang motorsiklo man o kon four-wheeled vehicles. Bodlay nga mga tubang sa ulihi sang kaso kriminal. O kon bodlay nga maksidentes dalanon kay kung hindi mapatay, mapilasan gid. Action firing line. Amo na perme mga kaaksyon ang gakatabo dari sa aton. Ang dugang pag-isring balita, mga ka-aksyon kanumdum kamo sang gintiro. Gintiro ng empleyado sang La Carlota City Water District kahapon ni. Ang si Jimmy Tortosa, damo sa anggulo na ginausoy ang kapulisan. Ang unang anggulo mga ka-aksyon, posible nga may kangtanan sa illegal nga droga. Matapos nga nagawa sa investigasyon sang PNP, nga ining biktima, ang ngalan sang biktima, ara sa drug watch list sang PNP. Action firing line. Kagti sadto nakaagiman bilang isa ka asset. Ikaduwa, nga anggulo, nga ginausoy subong sang kapulisan. Posible ang ginatawag nga pagtimalos. Kaya ining biktima ni ginasiling nga imbolbado sa isaman kakaso sang pagluthang sa moman nga syudad. Hindi ni basta-basta nga shooting incident kay ang biktima pilang igo niya 13 kapilas ang naangkon niya sa lawas. Action firing line. Ang ginusar sa mga tagluthang nga pusil. 45 kalibre nga pistola kag 9mm pistol. Bisan isa lang bala, may igos lawas mo ni tamaran ka na magbangon. Action firing line. Mahuya ka na si ni magbangon. Yang igo sang biktima, 13 gidyaho. No? Sino ang naglutang kag ayhan madakpan? Ang madakpang question pa naton sumong. Action firing line. Firing line. Sa iban pagis nga mga balita, mag-aksyon kapulisan sang Isabela Negros Occidental, may ginatawag ng persons of interest sa kaso naman nga pagpatay sa barangay kapitan sang Kabkab, Banwa sang Isabela. Magsilang kita, persons of interest, tawo na sa persona o kontinuga nga ginapatihan, no? Ginapatihan nga may kahilabtanan sa krimen pero wala pa na siya mapasakaan sang kaso o kon wala pa maarestar. Amo na siya ang person of interest. Action firing line. Tiang hambal sa pulis, may sobra duha ka mga tao. May sobra duha ka mga persona ang idalang tao nga may kahilabtanan sa pagpatay sa saning kapitan. Pero ginahulat pa nilang insakto gation para nga ipalayag ang ngalan, no? Sang saning ginasiling persons of interest para nga hindi mabutang sa peligro ang kahimtangan sang pamilya sang biktima. Ti isa ini sa mga hitabo nga nagtuga mga ka-aksyon mo.
sang kamalakas sang publiko labi na sa mga opisyal sang barangay kag ti mas dugangan pagid ang kahangawa sang ginsundan nga pagpatay man sa kapitan sang barangay Lalong dito naman sa Banwa sang Calatrava. Action firing line. Alas 7:28 Action Radio Philippine Standard Time nalipat ko mag muno no ining update sa pagkasunog bala sang roll on roll off o kon roro nga barko bala sa may bayon sang Batangas kahapon no ang duha ka mga pasahero nga una gin report nga missing no MV Asia Philippines nakit-an na sila nga buhi luwas na sila sa katalagban suno sa Philippine Coast Guard. Mandamo sa nabalaka kay lawig-lawig man nga mga inuras nga waay mabalaan wagid matultulan kundi ning duha ka mga pasahero niyo amo to nga ang report missing sila nga duha pero sang padayon nga pag-usisa mga ka-aksyon sang joint team nabalaan nga nagsakay lagali sila sa barko nga ang biyahiya alas 5 sang hapon kag indi alas 3 sang hapon. Action firing line. Sumayo niya kay taran-taran nga pasahero kag crew na luwas na makaksyon. Barko ining Starlight Shipping MV Asia Philippines roll on roll off magadak na kuntani ini kahapon sa Batangas International Port. Sa nakitaan nga gulpi lamang umibwal ang kalayo mga alas 5:58 kahapon. Action firing line. May kabugusan nga 82 ka mga pasahero kag crew ining barko ni mga alas 9:47 kagabi na palong man ang kalayo way man na sang traces sang oil spill nga nakitaan sa baybayon no kaagidawlat na lamang diri kung anong gid ang gidalidan sang sining kalayo ni ti imbestigahan pa ri. Ang authorized passenger capacity sa sining barko ni 402 ti way pa labot ang karga nga salakyan. Porte magamo sa nga hitabo way naman disan dapat abalan no nga isyu sa kapasidad sa sining barko kamanti jutay man ang kasakay plus kalayo yang gintunaan kag indi man ang permi nga katabo nga pagkalugdang way man nalugdang kundi kalayo kag sunog yang barko. Action firing line. La Media Action Radio Philippine Standard Time si PNP Chief General Rodolfo Azuren Jr. sa mga Sabado nagmando sa Highway Patrol Group sa HPG nga dapat pabakuron pang kampanya kontra sa mga hindi rehistrado, unregistered bla, kag kinawatan nga mga salakyan. Action firing line. Amo ning mando sang bag-o nga PNP chief ginimo niya ni patapos maglanog ang balita. May kang tanan sa ginasiling nga puti nga van nga gin-report nga mo kuno gin-usar sa pag-abdak sa 13 anyos nga estudyante dito sa may North Caloocan sa Agosto 23. Naglanog ibang tuod nga balita nimo, no? Pero sang gin-verifika sang National Capital Regional Police Office o Region Police Office ay natukiban way manginaya gariya sang kamaturan isa labang kapag palapta sang sala nga impormasyon. Action firing line. Ti subong nga bulan nag-uso dito od mga pagpalapta nimo sa mga mensahe nga kuno may grupo sa mga kidnappers. Pati gani deres Bacolod kag Negros Occidental di bla nagligad. Nagklaro to ang pamunuan sang PNP nga way sang kamaturan. Kuno may sumunod diri nga grupo sa mga kidnappers. May dala nga van, may plate number pa sa butang social media. Action firing line. Lapta, damo man niya sang mga ugok-ugak nga nag-share na yun. Waya na'y mangira-ngira. Action firing line. Aligtas bando ni PNP Chief Azuren, no? Sa gihapon, balik ni nga mando sang leader sang PNP, nga man, na ginasiling ko na permi. Bisan hindi na pagbanduan ng kapulisan, partikular ang HPG, Obligasyon Manila, iyangan namang nakop sila sa mga hindi rehistrado kag kinawatan nga salakyan, di ba? Action firing line. Lantawan niyo bala kung anong kakatabo sa pungsod ta subong ang kampanya agi lang. Tapos sa bulan, untat naman. Ang kalabanan wala ko siling nga tanan-tanan ang kalabanan mayara gid kakatabo nga amo ni.
pareho sa ning inderestrado kag kinawatan nga salakyan, kung mabalaan sa tag-iyang sining salakyan nga nagkakampanya mga otoridad, ayhan, pagwaon nila na, o kung osaron nila ang salakyan sa pagbiyahe, syempre hindi eh. Action firing line. Siyempre, tingawaan nila nga matago, gina eh. Kaya ang ginabantayan nila na, kung maguntat ng kampanya, amo naman na, ang pag-usar nila sang salakyan, ti anong guwa na, kundi way gapon guntat. Action firing line. Pero kung sige-sigihon, adlaw-adlawon, sima-simana ang kampanya, bisan way na sang mando sang PNP chief, hindi pa kuntatan ang kampanya, pati lang kung maghala ka, gwa pa kaglidapta, ang mga unregistered kag stolen vehicles. Action firing line. O galing ang sistema sang ginapatuman nga kasuguan sa Pilipinas, may pagkapinasahi gidya. No? Ina, bagod man sa mga opisyal nga nagapinungko, dara subong sila sa depuesto. No? Daw inintuan na dalang kitas diyaw. Action firing line. Pero sige lang, hulaton ta basi pa may miyura ang ining kampanya kontra sa mga unregistered kag stolen vehicles. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:34 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, si PNP, ang acting regional director sang Police Regional Office 6, no, si Police Brigadier General Leo Francisco, nagbisita sa BCPO compound kag nagpatigayon sang command conference kapod ang Bacolod City Police Office personnel. Action firing line. Ang ginabalan kung paano mapanubo ang kanamuon sa nagaluntad nga krimen sa Bacolod. Ang siling ni Francisco, ang krimen gakatabo gid man sa isa ka lugar. Correct? No? Pero pwede gid mapaganagan ang balya. Kung may madasig lamang nga pag-aksyon. Ay, busilingon di ba dasig pag-aksyon? Action firing line. Ang question galing di, kung mayara pabalasang pwede nga himuon nga mapanubo-nubo, mapaganagan ang nagaluntad nga krimen sa Bacolod. Kaya manhalin pa sang una, pinanag ka mga regional director ang nag-alalagi. Pila naman ka mga mando o nabatian. Ang krimen, wagid nagnubo. Action firing line. Daw nagdamo, pagani nga nagdamo. Di bla? Ano pagid ang palayag ni Francisco? Dapat sa kapulisan sa BCPO, ihatagid ang pinagkamaayo nga preparasyon o kung naginatuwag nga security package para sa natalada nga Maskara Festival sa Bacolod. Yehey! Action firing line. Maskara na! Dayo na ginding maskara! Dayo naman ko nung pagbisita na rin ni BBM. Action firing line. Ginakabi ginding nga major event ang maskara. Ang posible nga pagsunod sa illegal nga droga, kamusta? Daway na mamunuhanaw? O kung anong plastada? Wala ton talaga. Sa mga nga hapon, si Francisco ang nag-courtesy call naman kay Mayor Albi Benitez para diskusyonan ang nagkalain-lain nga mga concerns sang kapulisan. Pamatian na tundugan ang palayag ni General Francisco sa report sa atos sa nga patrol kamanti sa Aksyon Zel Mindardo, isa sa mga nagtambong kaina sa siring pagbisita ni General Francisco. Action firing line. Firing line. 7:37 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pinalabang ito sa mga nagasingke nagabaga-baga nga mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpakalagad diri sa Sabado nights nga presentation sa Action Farming Line. Sa mga luyag mapadala sa ilas na mga mensahe, ipadala lamang sa abos sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874 kag sa live stream pwede man nga direkta kamo nga makada padala dira sang inyo nga mga mensahe. Action firing line.
Sa ato sa nga pagpanumalik mga kaaksyon, tutukan ta ang balita may kantaran sa tagtaganay ayuda sa mga estudyante dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Stand by! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Okay. Dali tayo sa ato sa mga live streamers. Gabonitor sa ato sa Facebook Live. Sa Facebook account naton. O nahon tayo, gabonitor. Si Miguta Andy Galis Andy Bailon. Amigo, kung dugay na may kita ayo. Din kasabong man. Okay, si Andy Galis Bailon. No? Nangikatapo ba sa una ni siya sa Action Radio Bacolod. Nag-up na ka Madrias. Toto Ande. Okay. Sabi ko ta, Benji Bantong, musta ka nabig? Okay lang. Alex Montesa, okay, gabonitor man. Batchmate Raul Bilinia, all damon tara Kwan. Namo na Alimango na. May sisla ko ay malalagaw ko na. Kung namo na Alimango, no? Mayong gabi na sa mga batchmate. Si Nene Jane Cabato, mother ni Action Dorel, hello. Kasa Jonelo Alfonso, kamusta? Okay. Nung Jimmy Toga, monitor dara sa may Porok Greenfield, Barangay Tagob ni si partner Roming, si Toto Roming da, kamusta da sa Greenfield. Aramada si Inday Bebe, monitor man dara sa Greenfield, Barangay Tagob sa Toga family. Okay. Milal Oligo, thank you. Joe Fran Sorogon Sr., Amanog Kapitan. Okay. Si Jodel Balalitan. Okay. Yaramang monitor. Sa ato sa nga pagpagalagad. Sa ato sa nga live stream. Ana Sinoro ba yung gabi? Okay. Homalomina. Arnold Fall Geras. Shout out lang sa family Fall Geras. Roland Swanke. Watching from Buena Vista Rizal, Pontevedra. Okay, Ruby Martinez, mayong gabi. Okay, salamat Ruby. Mike Jan Samolde Siva, Aksyon Marlo mayong gabi. Gabonitor gid ko dere sa subong gabi sa Moises Padilla, no? Sige. Star Mayo, okay. Christine Menyas Villalobos, si Idilao Saraban. Monitor gyapon with Nana Isabel, Victoria City. Miran Oligo, Ana Sinoro, okay. Si Doy Arthur, good evening. Star Mayo, good morning, happy weekend. Shout out lang sa Alvarez, Mercado and Herrera family sa Barangay Tangob of Philippines. Okay, keep safe. Minnesota, USA. Okay. Star Mayo, Hambalya, that's right. TUI driving under the influence. Okay. Pay the fine and go to jail pa. Grabe na dariya, only in America. Yes, correct. Ako yung paborito ko na, no? Dapat hugtanay, no? Kaya kita mo ho, gakapatay yung tao mo, bagod lang sa makahulubog ilim nun. Sa Pilipinas, di halog ang implementation sa ng kasuguan, Ma'am Star, Mayo, no? Sige. Sige. Maria Lia Marabailes, Banag Glorioso, good evening. Rekime sa may Camila, Bacolod South, Barangay Tangob. Good evening, okay. Alex Montesa, okay. Rhea Bay, Ladio. Good evening ko kay J.K. Dialagdon sa Arizona, USA. Halin kay Ana Sinuro. Okay, tamyaw lang. Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo. Okay, yan na sa. Okay, Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, J.K. Dialagdon. Phoenix, Arizona. Kay Sir Mera Ulico. Dennis Richard Timor Roma, Ana Sinoro, good evening. Sarah Reyes, Dorothy, Tabianosa, Mars, Flor, Kagadiday sang Villa Caridad Subdivision. Fernandez Eric, mayong gabi. Okay. Sarah Reyes, get well soon. Jovi Esporas, watching yang Jane May, Etri, Bangga Series Pansilingan, okay. David Arevalo Jr., watching from Bidalbagan. Okay, sa Barangay Lagran Halakaluta, kuno sa Pilar Compound. Si Brad Edwin, monitor. JF Victoriano Garrido, well said. Some parents for not even know how to text. Correct, oo? Hindi mo na sila mabasol, kaya manti ang unod sa pinsar nila trabaho mo, no? Kay sa una, wag man sa una sang cellphone sa ila.
Leia Younger Esquivel, good evening from Mar, Monitor from Talisay City. Joji Fitisa, good evening, watching live, Barangay Binabuhan, Bagos City. Novi Magapan, mayong gabi ka monitor na kami di sa Amon Radio sa Pandanon, DSB. Rodolfo Sagayno, monitor lang kami. Okay. J. Hansel Panoncilion. Josephine Lobaton, watching from Villa Estefania Tus. Nina Alitoy, good evening, Axamar. Okay. Paul Spot III. Bibi Gregorio Yolo. Okay. Elizabeth Gamala, good evening. Happy weekend. Merlin de la Serna, monitor lang kami. Marcial Opisay na happy weekend. Charity Balayo, good evening. From Barangay Dos. Dulce Hardillo, Pakalinga. Good evening. Star Mayo, correct action more. Dapat lang gid. Okay. Daisy Charisma, good evening. Shout out lang da. Gali sa family. Destacamento sa Talok, Bago City. Salamat kid. Bin Buds, importante mamam sa taga Barangay Lagasan, Bago City. Standby, mabalik na dugay-dugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Apesyar na tayo, apesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pesyar na tayo, pesyara! Ang Aksyon Radio Bacolod, hindi lang balita, no? Hindi lang impormasyon kag mga isyu ang ginadala sa publiko, kundi ginapambit manamon, no? Ang matudtod gid nga serbisyo publiko nga ginatuwag. Kada tuig na anda na namon, ang pagpatigayon sang balik eskwela nga programa, no? Ang pahatag namon bisan jutay lang nga mga school supplies sa mga estudyante sa kada pagbukas ng klase. Ang team sa Action Radio Bacolod sa mga adlaw mag-action sa pagpabuno sa amo sa nga station manager Action Nona Di Bala Magbanwa, personal nga nagkadto dito sa may Molocabok Integrated School isla ini sang barangay Molocabok, sudad sang Sagay, Negros Occidental. Action Firing Line. Balik eskwela nga may medical mission. May 220 ka mga school supplies, kits, kag masobra 200 ban ka mga school bags ang napanagtag sa Action Radio Bacolod sa mga estudyante. Mayara man mga 300 ka mga residente ang nakambit sa medical mission
sa buligban sang Sagay City Health Office. Kay iban pa nga mga maaluan naton nga mga sponsors. Kami diri sa Action Radio Bacolod, lubos gid ang pagpasalamat namon sa taran-taran nga nagbulig sa sining aktibidad ni. Pati na sa amon sa nga mga tagparlamenti nga mati way gid gakatakabla, way gid gakatakan sila sa nga pagsuporta sa DYEZ Action Radio Bacolod. So thank you so much kada kag kamay pa nga ara lang kamo giyapon dira. Bangod kami diri sa Action Radio Bacolod, hindi man kami magkataka sa pagdara sang matudtod nga serbisyo sa inyo tanan, no? Ano man ang inyo sa nga estado sa papangabuhi, diin man ka mga bahin sang kalibutan. Thank you kay thank you. Action Firing Line. Las 7:58 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko muno ining nagluntad ba lang aksidente sa dalan. Ti kagabi sa nasiling taradara sa may area sang dalan circumferential sa Barangay Bata. Tatlong yung nagkalabata yo. Tricycle kontra sa truck ka nagakarga sa tubo. Kaya na sang udtogin sundan, muamo man ang involvado mga kakson. Syudad Santa Talisay, aksidente man nga nagpatay sa sining 13 anyos pa lamang nga lalaki. John Dave Ocbenya sa Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Ang investigasyon ni Police Staff Sergeant Rojem Gaurino, ang traffic investigator sang Talisay Philippine National Police, may nagasakay sa sidecar sa tricycle. Ang minor di edad ugaling among nagamaniho ni halin west to east nga direksyon Botsalingon, halin nakatundan pasidlangan o kung sa mas hapos intindihon nga direksyon halin sa baybay pabukid nga direksyon. Nakaagi o kung sumaka sa bato ang ruida, no, sang sidewell sang tricycle sa kilid sang dalan. Tiambal ni Sir Gaurino nagtakingking naalang-alang kag sustay bangid timingan gid nga mayara sang truck na kakson bumunggo. Action Firing Line. Ang unang aroida sa motorsiklo na piod gid kita kuman sa Laragway, no? Kag masubo man lantawon sa picture sa ato sa ning Facebook kaida nga sa tunga dalan may naputos na temo siguro to, no? Moto ang driver sang napiod gid ang unang ruida mo sang motorsiklo bla. Ti lala ang pinas ka ng konsuling 13 anyos nga driver. Ti pag-abot indala pa naman sa Talisay City Health Office pero ti wagid batabangan. Now ari ang tanalupang dondi. Ang driver sa nasiling tara kaina minor de edad. Ang pulis gani nagalibog ba ng pinsar kung paano nakamaneho sang tricycle ining minor de edad. Sa bagay hindi gid man ni makatilingala kaya hindi balas Talisay guro katabo di damo sa mga lugar kag damo kita nakitaan nga minor de edad yan nakamaneho sa salakyan. Action Firing Line. Ilabanagid ang motorsiklo ni nag-usok bay subong ang motorsiklo. Ilabanagid ang mga motor na ginatawag nga skeleton. Ginakuhaan blang sang spare parts para spare parts. Ginakuhaan sang karagalan para magbag-an, no? Kag ginausar nila sa panumbaanay. Action Firing Line. Te talalupang doon ni kay mante 13 anyos yaho. Nagalabay sa Provincial Road. Base ining biktima way makahibalo blang hindi pa siya pwede magkamaneho. Or pwede ba nga nakabalo man ni siya kag basi way lang sang manugmaneho sang tricycle mga ka-aksyon, no? Ipabati ko na ang tingog sang traffic investigator sang Talisay PNP nga si Police Staff Sergeant Rojem Gaurino antes tabalikan ang pagbunota kung bala ano ang kasuguan nga nagadumili sa pagmaneho sang minor de edad sa anuman nga kasahi sa salakyan. Police Staff Sergeant Gaurino. Sugataray sila bali sang truck
tracking dito. Pag nakalabuwas ng ulos ng tracking, nag-arang ako mga tricycle na ginadrive ni sa driver na bata. Ang side wheel yan na saka sa bato sa gilid ng dalan. Amo to nga na nagpakilid. Dito na higo kita likod na guma sa tracking. Kabali ang guma sa una, nagupot ito sa guma ng truck sa likod. Balik. Ang higay ang passenger niya, wala man niya maano. Siya lang 13 years old. Wala yung guro makontrol niya, sir. So siya nang direkta. Wala balaan nga nakadrive siya. Action! Firing line! Firing line! Tiyan ang hambal sang pulis, why sila sang ideya, why babaluan kung nga ang nakabareho. Ining 13 anyos nga biktima nga napatagid. Ang pamangkot pwede ba lang katugutan? Magmaniho ang amo sa nga pang idaron. Siyempre hindi. Kaya man una bes, minor de edad. Aryo, nagligad nga tuig mga kaaksyon ang Land Transportation Office kung LTO Region 6. May pahanumdom sa ginikanan o kung mga guardians nga hindi gid pagpasugtan ang mga underage kids. No? Amo ning kabataan nga nagaedad below 18 years old sa pagmaneho sa salakyan, motorcycles, kag four-wheeled vehicles. Kahit kung madakpan sila, pwede gid nga makasuhan, hindi ang bata bagod minor de edad, kundi ang pwede kasuhan ang ginikanan o kung guardian. Action! Firing line! Sa idalom na sang Acta Republica 4136 o kung ang Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Ang mga minors are not allowed nga mag-drive sang motor vehicles sa rason nga hindi pa sila pwede hatagan sang driver's license. Action! Firing line! May criminal liability nga tubangon ang ginikanan o kon guardians. Sa idalom na bana sang Presidential Decree number 603 o kon the Child and Youth Welfare Code. Aryo, nakasulat sa Article 59, crimes or criminal liability shall attach to any parent who allows or requires the child to drive without a license or with a license which the parent knows to have been illegally procured. Action! Firing line! If the motor vehicle driven by the child belongs to the parent, it shall be presumed that he permitted or ordered the child to drive. Amo na sa, di ba? So, ang may salabton, daling ginikanan, Action! Firing line! duha tubtob anong bulan nga pagkapriso sang ginikanan kon guardians. Ina kon mapabatod-an, nagintugutan nila ang ila siniminor nga kabataan nga mag-drive sang motor vehicle. Klaro ni ha, kabay pa nga makabulig ni nga pahanumdom sa ginikanan kon guardians. Hindi gid man amo sa dikarampan sa mga aksidente involving minors, pero kabuhi nila niya nakataya di ho. Action! Firing line! Hindi lang sa national, sa provincial roads, kundi pati na sa mga kabaranggayan nga dalan. Oh, sa mga malayo nga lugar. Sa nasiling tara, damo sa makitaan nga ang nagabanayo sa salakyan, ilabi ng motorsiklo ni minor di edad. Action! Firing line! Firing line! Kung balikan tang mga natabo nga aksidentes dalan, ang permigid ginatunaan sa aksidente nga minor de edad ang nagamaneho. Number 1, overspeeding o kung hubog sa ilinon samta nagamaneho. So kabay pa ka makabulig di nga panumdum ni. Ha? Mano ko na kung maglantaw sini ang mga pamatanon nga edad 17 anyos panubo o kung ning mga minors are more prone to get in a car accident. Kaya dali sa Pilipinas, may gamay gid lang nga porsyento sa mga pamatanon nga nagatuman sang traffic laws, di ba? Action! Firing line! Ang pila sa mga nakitaan nga rason di kag peligro sa mga eksperto, sa mga minor nga nagamaneho, una,
have the highest fatality rates of all age groups. Mas dakong tsansa nga mabutang sa risgo ang ilang sa kabuhi. Action firing line. Number 2, make more mistakes that lead to deadly crashes. Mas damo ang makakomiter o kung makomiter nga sala sa pagmaneho nga nagaresulta sa pagkabunggo o kung pagkaaksidente. Action firing line. Number 3, cause more death by speeding and traveling with multiple passengers of all age groups. Masilig sa mga minor de edad nga damong ina sinupod. Nasadyahan sila, damo ang sakay o kung angkas kung magmaneho. Kag kung damong upod, mas tanamian pagid magpadasig sa dalagan, resulta ka kung aksidente, ang resulta, hindi gid malikawan kung isa, ti damong pilason kung kisa damo ang gakalabatay. Action firing line. Kung initanan i-considered naton, i-considerar naton labi na sa ginikanan o kung mga guardians be. Isa lang madala sa ning mensahe ni, hindi gid pagpasulti ang mga minor de edad nga magmaniho. Kag ti dapat ang gobyerno sa maguntan ni. Dugangan pagid nila kontani no, ang pag-istrikto bla, may layi na kitas di mo. Galing kay halog sa residente na. Daw bukagon blang pag-implementar. Ti dapat dugangan ang pag-istrikto ni. Pagpatuman sa ning kasuguan nga nagadumili sa kabataan nga magmaneho, sa minor de edad nga magmaneho. Ti dapat dumdumon sa tanan. Ang salakyan pwede lang mailisan, pero ang kabuhi naga-isahanon gid lamang. Una sa balita. Una sa aksyon. 9 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay iban pag-isa nga mga balita, mga ka-aksyon, kabay pa nga hindi na ni madugangan pa. Bao, ang ini mga aksidente nga nagaluntad sa Dalanon nagligad. To nag-interview kita sa isa ka grupo nga nag-advocates gid sa mga sa kung paano likawan ang aksidente sa dalan, porti arigid may nakatabo gid sa gyapon. Ano ayhan ang pinakarason gid ni man? Action firing line. Sige, 9 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige lang sa ato sa nga pagpanumulik kaya tiguan naton mga ka-aksyon nga mahibaluan ko na anong resulta sa nagtagtaganay sang educational assistance o kon ayuda sa mga estudyante, partikular sa pilang sa mga distrito diri sa Negros Occidental. Ini nga bahin dala sa aton sa kaaluan sang Life Extension Vitamin D2. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilay. Okay, sa live stream, balikanta ang ato sa mga nagpadala mensahe. Arniel Gonzales, monitor lang di sa gihapon. Marivic Gigan Talavera, Action Marlon nga monitor kami sa ARB. Ginatamyaw ko ang family Gigan, kag Talavera family, kag ang Clavecillas family. Inday Blaza, salamat.
Ray Flores Baryoga, Raymar Beranyo, Lingoste, okay, watching from Barangay Higimit, La Carlota City. Allen Marlenko, good evening. Salamat, Gid. MJ Sison, happy listening to all ARB fans club. Monitor from Chatu, LC Paranaque. Okay, salamat man ARB sa paghatag balita sa mga tao kag nagabulig sang kinahanglan gid nga buligan. God bless ARB, more power, keep safe. Okay, salamat. Imbong Dio Campo, good evening, Action Mar. Monitor kami din sa may Domagiti upod kay Cap Vito sang Maaw. Oh, keep safe safe lang sa travel. No, si Imbong Dio Campo upod si Kapitan Vito sang Barangay Maaw. Mayong biyahe ni Toto Imbong, no? Sige, salamat kita. Jovi Munares, okay, Marisa Arcala Francisco, good evening. Okay, monitor kami di subong sa Barangay 13 Porok Boulevard. Haraman si Caricia Blas. Okay. Rona Rihida Traba. Ang iba niya bago yang gaw sang dala-dala motor ga panago man sa parents para lang ka motor-motor. So hindi na pwede, no? Kay kadelikado subong sang dalan, aksidente ka din kahalong hamas more nga way kahalong. Okay? Balik tayo guys, standby. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan, kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan. Isabella,
Ang investigasyon sa kapulisan sa Isabela PNP mga kaakson nagapakita nga mayara na sa ginatuwag nga persons of interest. Sa nasalintra, amaning mga persona nga ginapatihan may kahilabtanan sa natabo nga krimen prote way pa ini mapasakan sang kaso kag way pa maarestar amo ng persons of interest. Now, may ideya ng kapulisan, no? Mga sobradua ang nagtira sa kapitan. Pero hindi pa nila mapaliyag kung sinong ngalan sila kay nagapadayon pa ang investigasyon plus maprotektahan mo ang seguridad sang pamilya. Nagligad na ng adlaw sang ginbantayan sang taglutang ang kapitan sang kabkab nga si Kapitan Dautil tinero ti samta nagasakay motorsiklo niya wagid makaluwas to arang hepe sang Isabela PNP may pipilit makita sa flow sa aton na pagpangusisa pero ang mga family is gayuman for security reasons na hindi na pag-devotion na. So, but then we have personal interest na. Gamay na lang gining gusto ko pagpangusisa para at least ang family man, ano ka man kung fiction na is mapasakat na ang reklamo patok sa mga persona. Nakita namon na sir, ikuha ang midang kabuhi. Ang mo ganaya sa ramon, mga motibo may nakita. Ay kung istoryata na siya sa arong ang pamilya, do may ara kasi ang motibo higa sa amon ng investigasyon, but then wala pagkitamon kompleto may istorya ang pamilya para at least na-connect din namon kag makuhaan pag sila namon sang dugang nga impormasyon to prove ang motibo nga nagwa sa mapag-imbestigar sa matuod. Pero considering sir ang family is nag-aido o tungkol sa kasubo, pagkalisod-subong sa pamilya nila, hindi pa kami kainitiative sa istorya liwat itong tingog sila. Actually, sa nung katakto na kami magpalit-palit sila, but then kayo gilanggit sila anay siya. So, we respect amo ng nila nga ginahanggaan na sa amo. Ang hepe sang Isabela PNP Police Captain Joseph Partidas hatagan ta sang dugang nga tion ato sa kapulisan dara sa bay Banwasang Isabela sa pag-id pagid sa investigation nga ginapatigayon nila mga kaakson kabay pa nga mahatagan isang hustisya ang pamilya sang biktima mga kapitan kag hindi lamang ining sa Banwasang Isabela nga krimen mga kaakson kabay pa nga pati ang sa barangay Lalong Blato sa Banwasang Calatrava nga linuthang man kag pinatay man ang kapitan man mga kaaksunti. Initaran nga mga adalagko nga kaso, krimen, dari sa Negros Occidental ang nagsugata sa pagbisita dari ni PRO6, ni Police Regional Office 6 Director, Regional Director, Police Brigadier General Leo Francisco. Kahapon, mayara siya sang istorya sa mga matag-as nga opisyal sang PNP naton dari sa Negros Occidental sa isa ka aktibidad nga ginpatigayon didto sa may NOC-PPO nga headquarters. Subong adlaw nagbisita naman siya sa headquarters sang Bacolod City Police Office. Nano bala ang ginastoryahan, nano bala ang mando nga ginbilin ni hindi pa naman ginbilin na kay mati sure ko nga ari pa ni siya sa sunod sa Bacolod sa digid nga mga tanion. Hibaloon tabi sa report sa ato sa nga patro with Action Zel Medardo. Action Zel, mayong gabi, please come Ako na Marlon, ngayong gabi, yes, kagi mo nagabisita ini si Acting Regional Director sa Bacolod City Police Office, Action Marlon, no? Tiliwat ini nga din remind, ini na ang mga pahalundong magsang chief at PNP sa mga pupulisan regarding din sa police visibility ang hindi pagamit sa may posisyon o kung na politiko Action Marlon agad ibalhin o magpapromote kaga ini Action Marlon ang pupulisan dapat magparapit sa admin o kon directors kung may mga concern, no? Kaya mayara nun ini sila nga parameter Action Marlon. So dugang padarian ni Francisco, hindi dapat mangolekta kung diin-diin at sinisang mga kwarta, hindi mag-text ang mga kapulisan kung may kontra Action Marlon, no? Nga magamit sa nga SIM card, kaga i-textan sila ang ila, sila nga mga kontra, no? Kung nakaaway, sila dapat ipaagi gida sa legal, o
o kon insakto nga proseso. Taga dapat man pasanyugon ang away kontra droga nga kinanglan man sinitun-an pagid, no? So sunod diri kaya Francisco Action Marlon nga madamo ang gaka-dismiss nga kaso bangod o kulang ang elemento o kon ang mga ebidensya nga ginapresenta sa korte. Ang gusto niya biskan adjutay lang ang ma-file nga case, ang importante diri insakto kag kalidad sini Action Marlon, no? So dapat man nga pabaskugon ang mga badak sagang kinanglan nga marisolba gid diri ang krimen, no, o kon mahatagan sa crime solution ang mga nagakalatabo nga insidente diri sa may syudad sang Bacolod Action Marlon. Kagati diri kagina nagsapol ini ang bagong acting regional director sa Police Regional Office 6 kaupod siri ang BCPO personnel no, sa command conference nila angot man sa krimen nga nagaluntad sa syudad sa Bacolod. O sa diin Action Marlon ginatun-an nila sa karon kung paano panubuon ang numero sang krimen nga nagaluntad diri sa syudad. Pagati sunod diri kay Francisco nga hindi malikawan ang mga krimen nga nagakatabo apang ginahingyo gid sini sa kapulisan nga hatagan sang madasig nga aksyon kung mayara insidente nga nagaluntad. Pag sunod man diri sa pag-monitor kag sa pagpamangkot diri sa may Bacolod City Police Office nagaprepara naman o kung nagasugod na ang Bacolod City Police Office sa security preparation sa paghiwaton nga Mascara Festival sa bulan sang Oktubre Action Marlon, no? Kung sa diin diri ginahingyo o kung naginmanduan na diri ni acting RD ang BCPO nga mag-coordinate na sa iban pa nga mga ahensya kagihatan ang pinakamaayo nga preparasyon o kung security package bangod ini isa ka major event ang Mascara Festival. Kag para manakitan ang mga kakulangan o kung ano pa ang kulang no sa kinanglan sa mga kapulisan pareho sang ginaobra man nila sang una kagati nakatalana man kagina o kung naka-courtesy call na ini si Police Brigadier General Francisco sa kay Mayor Albi Benitez kagati may gin-discuss man ini nga mga concerns nga dapat i-address man regarding diri sa may Bacolod City Police Office Action Marlon. Action Marlon para sa dugang nga pahayag pamatian mo lang naton ang tingog ni Police Brigadier General Leo Francisco. Social? Yes, Action Marlon. Sige. Police Brigadier General Francisco. Balita gikan sa patrol, ini si Action Vilminardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Alas 8:39, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang report nga inyo nabatian, ginadulong sa aton sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule, no? Damo gyapon nga pamangkot. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob
Apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, Rental mga kaaksyon nagatinguha man pagi sa gobyerno provinsyal nga malabot ding target no nga gintalana sang Department of Health ako na DOH may kantaran sa saring damlag lang ginlansar nga Pinas Lakas. Ining Pinas Lakas di ginpasangkad ni sang nationwide booster vaccination campaign. Ilibinigid ang pag-inganyo, ang pagkumbenser sa mga Filipino nga magpa-booster shots. Action Firing Line. Kay man kagamay sa gihapon sang porsyento kadutay gihapon sang kanabuon sa mga Filipino nga nagpa-booster shots mga kaksyon. Dere sa Negros Occidental, mas gamay pagidi. No, kay mga 6.something% pa lang ang nagpa-booster shots. Tihambal di Provincial Health Officer, Medical Specialist 3, Dr. Jessica Fama, mga damo-damo pa ang ginakinahanglan nga labuton para nga malabotan target nga kanamuon sang makapa-booster shots nga mga individuals diri sa Negros Occidental. Ang nagkalaila ang mga city kag municipal health officers nagligad ko na nagmeeting, nagsapol, gintagaan ang kada banwa kag syudad sang individual target. Kabate may deadline nimo nga ginhatag sa ila October 8, no, ang ginhatag sa ila nga deadline. No, kay ang tinutuyo sa mga action sa nga Marcos administration ginatawag nga Pinas Lakas ni nga sa first 100 days sa nga Marcos administration kinalamalabot nining target ng mga 23 milyon ka mga taos Pilipinas nga mabakunahan sa COVID-19 booster shot. Action Firing Line. Kay bisan pa nga ginakabig nga fully vaccinated na nabakunahan na twice ang isa ka persona
nagalawig ang mga binulan, nubo man ang resistensya, naganubo man ang epekto silang COVID-19 vaccines nga ginturok mga kaagson. Kinahanglan nga makapa booster shot gid. Ayaw man gani kay hambal ni Dr. Fama may pila sa ka mga organization ang nagabulig man sa ato sa nga probinsya nga mapanasi-nasig kag mapanabo-nabo ang maingganyo nga mga negrosanon nga magpa-booster shots mga kaagson. No? Dari sa may southern Negros ganun tutok nila sa Kabankalan, sa Kawayan, kag sa syudad sang Asipalay. Si Dr. Fama sang PHO. So we started with Pinas Lakas campaign a little late, pero nag-amat-amat naman. Yesterday, nag-meeting kami sa mga municipal city health officers para ihatag sa igla ang mga individual target nila para sa Pinas Lakas to meet the 100 days na deadline ni President BBM, no? So ang 100 days actually ma-end na siya sa October 8, pero ang ginhatag sa aton nga deadline sang Department of Health dapat ma-achieve ang target by September 30 para ang October 1 to 8 wrap up na lang balahaw, no? So ang target for Negros Occidental? Ang aton nga target to be fully vaccinated, kay duwa ang targets mo. Ang target for the general population is dapat 90% of the target. Remember nga ang target is 80% of the population dapat i-vaccinate. So ang target sa 100 days is sa 90% sina sa 80% sina 90% ang ma-vaccinate. Medyo tall order na kay damo patayaan vaccinated. Actually that is mga mga 680,000 more, a little more than 680,000. That's 90% of the 80. 90% of the 80 for the fully vaccinated. The other target for Pinas Lakas is dapat 50% ang target naka-booster na. So, sa booster, mga target, pila pa lang ta, 6.62% pa lang ta. So, mga 910,000 plus pa ang aton nga i-booster. So, with only 1 month to go. So, amo na siya. So, ang challenge really is very big. Although, subong, ginabuligan kita sang Relief International, nagabulig sila man sa aton, demand generation dito sa South. So, nag-focus sila sa tatlo kalagko nga local government units sa South. They're helping Kabangkalan, Kawayan, and Sipalay. So, amo na sila ang ginabuligan nila nga mag-demand generation, nagpadala sila tawo, nga magbulig sa demand generation, maghangkat sa mga tao nga mapabakuna, no? So, although ang DSAID nag-commit man, pero wala pa man kami ano. So, amo na siya ang aton nga challenge really. Ang reklamo sa mga municipal city health officers is ang balakunahan. Wala sang balakunahan. Wala na sang nagkakadto sa mga vaccination site na jutay na lang. So, we are reaching out to them. So, ang campaign natin house to house. Amo na siya. Ang common reasons nila is nakashot na sila, may okay na sila, no? Overconfidence bala sa nga naka 2 doses na sila, or maybe fear of side effects, or maybe may mga concern sila about base ng hindi sila mag-absent sa trabaho, base mahal ang magpiti pakadto sa vaccination site, o kung damo na sila mga rason, no? So that is what we are trying to address. We are trying to find out kung paano bala naton ma-address ini nga mga kamusta ang support sa local government? Actually, ang local government units are really supporting na naga-support gid sa mga ating nga vaccination sites. Action Firing Line. Ang tingog sang medical specialist 3 sa Provincial Health Office Dr. Jessica Fama. Sundon tani sa masunod nga adlaw ang update sa sining Pinas Lakas ka kampanya dari sa Negros Occidental. Last 9:01 Action Radio Philippines Standard Time, Saturday edition sa Action Firing Line, August 27, 2022.
magatakop naman temporaryo. Ako naman Aksyon Marlon Hinovaya, nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!